Mayong hapon, mga katuran kay Kristo. Aton karon ginasaulog ang pagkayab sang aton Ginoong Hesus Kristo. Kag subong man aton patigayon man ang aton culminating activities para sa aton Flores de Maria o kon Flores de Mayo. Yaring aton mga intensyones sa pagsaulog naton sang Santos nga Misa. Thanksgiving is offered to Ledesma family for all the blessings received and good health. Thanksgiving is offered to Licbanian family and the Reina de los Flores, Megan Luis Licbanian. Thanksgiving is offered to Princess Ariane Bilbao, Marivic Barrios on their birthday and good health. Kaya ito mga sponsors, Miss Jean Licbanian and family, Mr. and Mrs. Elizabeth Flores and family, Mr. and Mrs. Isa Kapawan and family, Mr. and Mrs. Jennifer Waneza and family, Mr. and Mrs. Jomar Tabuyok and family, Miss Nilida Tamises and family, Mr. and Mrs. Erika Paranpan and family, Mr. and Mrs. Christine Joy Gadot and family, kag Mr. Stephen John Escarrera and family. Ginasaulog naton subong ang pagkayab sang Ginoo, ang pagbalik sang Ginoo sa amay, amo ang palatandaan sang katapusan sang iya misyon sa duta, kang iya pagpakita sa mga gitutunan sa tapos siya mabanhaw. Pero si Jesus wala nagabiya sa mga tumuluo. Ihatag niya ang Espiritu Santo sa paghimpit sa ila, kag sa pagpadala sa ila sa pagwali. Ginasaulog manaton, subong ang ika-56 nga World Communications Day, nga may tema nga ipaambit, nga may kalulo ang paglaom sa inyo mga tagipusoon. Kabay nga ang aton komunikasyon sa tagsa-tagsa magtukod sa paghiliusa sang balatyagon nga nagadala sang kasubo kag pagka mainugalingon kag pagpalakaton nga puno sang kalipay kag paglaom. Ang aton celebrante amo Sir Reverend Father John Tadipa. Palihog magtindog ang tanan. Sa Diyos nga
Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo ay yara sa inyo. Mga utod, ginakalipay naton iningation sa diin, aton ginatapos, ang aton hilikoton sa pagpadungog sa mahal nga Iloy, Birhen Maria, sa nagligad nga bulan sang Mayo, sa ato pagsaulog sang Flores ni Maria. Nasumuman, karong adlaw, sa nasilingaton, aton ginasaulog ang piyesta sa pagkayab sa aton Ginoo. Kilalahon naton ang aton mga sala, agud na mangin takos kita sa pagselebrar sinibalaan nga mga misteryo. Tanan kita, nagakumpisar ako sa Dios nga makagahom mo sa tanan. Kasi inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, kay sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako kag tuod ni sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga hiles ka mga santos, na sa inyo mga utod, igaampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagahom mo sa tanan. Kasi napatawad ng aton mga sala, tutuyan kita niya, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Ginoo, maluoy ka sa habon. Ginoo, maluoy ka sa habon. Kristo, maluoy ka sa hamon. Maluoy ka sa hamon. Ginoo, maluoy ka sa hamon. Ginoo, maluoy ka sa hamon. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Himaya sa Diyos sa kahitasan.
Inaya sa Diyos, inaya sa Diyos. Inaya sa Diyos, inaya sa Diyos, sa kahit asan. Kristo, mga muyo kita. O Diyos nga makagahom, nagakalipay ka nagapasalamat kami sa imo. Samtang ginasaurog namon ining sakripisyo sa pagdayaw. Tungod kay pagkayab ni Kristo, amo man ang amon pagdaog. Kag bilang unos ang imo simbahan, naguna siya sa amon nga makatapo sa iya lawas sa pag-angkon sa himaya nga walay katapusan upod sa iya, nga nakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Palig maglingkod ang tanan. Pagbasa gikan sa libro sa mga binuhatan sa mga apostoles. Sa una nga libro nga akon ginsulat, ginsaysay ko ang tanan nga mga butang nga ginhimo kagintudlo ni Jesus halin sa pagsugod niya sang iya mga buluhaton, tubtob sang adlaw nga gindala siya palangit. Sa wala pa siya madala pa ibabaw, may ginbilin siya nga mga tulumanon, paagi sa gahom sang Espiritu Santo. Sa iya ginpili nga mga apostoles. Sa sulod sang 40 kaadlaw, sa tapos sang iya pagkamatay, nagpakita siya sa ila sa madamo nga beses. Sa hindi makapanghiwala nga mga pagpamatuod, nga buhi siya. Nakita nila siya kag naghambal siya sa ila na hanungod sa ginharian sang Dios. Sa pagtipon nila, ginmandoan nila si Jesus, hindi kamo maghalin sa Jerusalem, kundi hulaton ninyo ang ginsaad sang akon amay sa inyo
nga ginsiling ko na sa inyo. Si Juan nagpangbautiso sa tubig, pero sa pila ka adlaw pagbabautisuhan kamo sa Espiritu Santo. Sang pagtipon sa mga apostoles kaupod si Jesus, nagpamangkot sila sa iya. Ginoo, ano bala ini nga tion? Amo na bala ini ang tion nga patindugon mo liwat ang ginharian sang Israel? Nagsabat si Jesus sa ila, hindi para sa inyo ang paghibalo kung sano ini mahanabo. Kaya nga akon amay, amo lamang ang may gahom sa pagtalana sa mga panahon, kagsang magakahanabo. Pero sa pag-abot sa Espiritu Santo sa inyo, magabaton kamo sing gahom, kagamangin saksi ko kamo sa Jerusalem, sa bugos nga Judea kag Samaria, kag sa bugos nga kalibutan. Sa tapos niya mahambal ini, gindala siya palangit samtang nagatanaw sila sa iya. Kaginlikupan siya sang panganod. Sang nagatangla pa sila sa langit, samtang nagapaibabaw siya, sa hinali may nagtindog sa luyo nila nga duwa ka tawo, nga nagabayo, sing puti kag nagsiling sa ila. Mga taga Galilea, nga abala nagatindog kamo dira kay nagatangla sa langit. Ining Jesus nga ginkuha sa inyo, kagindala pa langit, magabalik liwat sa amuman nga paagi, nga nakita ninyo siya nga nagpalangit. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ang Dios nagsaka sa iya trono nga may sininggit sang kalipay kag tunog sa mga trompeta. Ang Dios nagsaka sa iya trono, nga may sininggit sang kalipay, kag tunog sa mga trompeta. Magpamalakpak kamo tungod sa kalipay, tanan nga mga katawhan. Dayawan ninyo ang Dios sa mabaskog nga ambahanon. Ang Ginoo ang labing mataas, dapat kahadlukan, gamhanan siya nga hari nga nagagahom sa bugos nga kalibutan. Ang Dios nagsaka sa iya trono, nga may sininggit sang kalipay, kag tunog sa mga trompeta. Ang Dios nagsaka sa iya trono, may mga sininggit sang kalipay kag tungod sa mga trompeta. Samtang nagasaka ang Ginoo, magkanta kamo si mga pagdayaw sa Dios, magambasing pagdayaw sa aton hari. Ang Dios nagsaka sa iya trono, nga may sininggit sang kalipay, kag tunog sa mga trompeta. Ang Dios hari sa bugos nga duta, dayawan ninyo siya sa mga ambahanon. Ang Dios nagalingkod sa iya balaan nga trono, nagagahom siya sa mga kapungsuran. Ang Dios nagsaka sa iya trono, nga may sininggit sang kalipay, kag tunog sa mga trompeta. Pagbasa gikan sa sulat ni Pablo sa mga taga-Epeso. Nagapangayo ako sa Dios ang aton Ginoong Hesukristo, ang mahimayaon nga amay, nga iya ihatag sa inyo ang Espiritu, nga amo ang magahatag sa inyo sing kaalam kag magpahayag sa inyo sang Dios. Agud nga makilala ninyo siya. Nagapangamuyo ako nga ang inyo mga huna-huna, mabuksan kag makita ninyo ang iya kapawa, agud inyo mahibaluan kung ano ang paglaom sang iya pagtawag sa inyo, kung daw ano kabugana ang makatilingala nga mga palanublion nga iya ginsaad sa iya mga tumuloo, kag kung daw ano kadako ang gahom nga nagapanghikot sa aton mga nagatuo sa iya. Ini nga gahom nga yari sa aton, amuman ang dako nga gahom nga iya gingamit sa pagbanhaw niya kay Kristo gikan sa minatay. Kag ginpapungko siya sa iya tuo sa langit ngon nga ginharian. Dito si Kristo nagagahom sa tanan nga langit ngon nga mga punuan, mga gumalahom, mga gahom kag mga Ginoo. Siya labaw gid sa tanan nga mga ngalan nga gamhanan sa sini nga panahon, kag bisan pa sa palaabuton. Ginbutang sang Dios ang tanan sa idalom sa mga tiil ni Kristo,
kaginhatag siya sa iglesia, subong pangulo sa tanan nga mga butang. Ang iglesia among lawas ni Kristo, ang kabubusan niya nga siya mismo nga nagahimpit sa tanan nga mga butang sa bisan diin. Ang pulong sa Dios. Salamat sa Dios. Palihag magtindog ang tanan. Gani, katuin ninyo ang tanan nga mga tao sa bugos nga kalibutan siling sang Ginoo. Pagtudloyan ninyo sila sa pagtuman sang tanan nga ginsugo ko sa inyo. Magaupod ako sa inyo sa ihapon tubtob sa katapusan sang panahon. Hallelujah. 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 Ang Ginoo yara sa inyo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo, O Ginoo. Si Jesus nagsiling sa iya maging tutunan. Amo ini ang nasulat. Ang Kristo dapat mag-antos kapag abahawon sa ikatlo ka adlaw. Kag sa iya ngalan, ang mensahe hanungod sa paghinulsol kag kapatawaran sa mga sala. Dapat iwali sa tanan ng kapungsuran, sugod sa Jerusalem. Kamo ang mga saksi sini nga mga butang. Kaako-akon magapadala sa inyo sa ginsaad sa akon amay. Pero maghulat kamo anay sa Jerusalem, tugtog ang gahom, gikan sa ibabaw mag-abot. Dayon, gindala niya sila sa gwa sang syudad, tugtog sa Betania. Sa diin ginbayaw niya ang iya makamot, kag ginbendisyonan sila. Samto nagabendisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kag gindala siya palangit. Nagsimba sila sa iya, kag nagbalik sila sa Jerusalem nga puno sa dako ang kalipay. Kag didto sila permi sa templo nga nagapasalamat sa Dios. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Padayaw sa imo, O Ginoong Jesucristo. Maglingkod ang tanan. Hinigugma nga mga utod, mayong gabi sa iyong tanan. Tidubli aton subong selebrasyon. Culmination sa aton nga Flores de Mayo, kag ang pagsaulog sa piyesta sa pagkayab sa aton Ginoo. Kaina sa nagasugod lang ang misa, nakatulog ko sa kilid. Kadodamo pamahaw. Daw gulpi na malang ko nagutom. Nagutoman ka mo? Wala pa. O, sige, lawig-lawigo natin aton sermon eh. Sino ang nagutom? Sino ang wala? Sige. Patas-patas Yung sustuhon talang kalawigon sa sermon pa eh. Mga utod, ikapila gani ang misteryo sang himaya ang pagkayab sa aton Ginoo? Ikapila nga misteryo sang himaya ang pagkayab sa aton Ginoo sa langit. Ikapila?
Ikaduha, very good. Anti ka magkayab sa langit, tagano sa gani? Ano ang unang misteryo sa himaya? Ay, di wala ka mo nag-pluris ni Mayo, ha? Ang pagkabanhaw sang Ginoo. Na. Ti, dason si Mana, masaulog naman kita sa isa pagid ka piyesta. Ang atong Ginoo, siling niya, magakayap ako sa langit, pero pagkatapos na ipadala ko sa inyo ang mananabang, ang Espiritu Santo. Na sa dason nga Domingo, sa ulugo naman naton, ang piyesta sang Pentecostes o kun ang pagkunsad sang Espiritu Santo. Ginatawag nato ini nga mga misteryo sang aton nga pagtuo nga ginapamalandungan naton sa santos nga rosaryo. No? Kaya mo na nga, hindi ka mo magpati sa iba nga mga sikta kung magsiling sila nga magpangadi sa rosaryo, himo-himo lang na kay hindi man nabase sa Biblia. Si unag siling ang pagpangamuyo sang santos nga rosaryo, ginakabig ini sang una, sang hindi pa uso ang printed nga Bible, ginatawag ini nga Poor Man's Bible. Biblia sang imol. Kaya nga aman, hindi sa makabakal sang Biblia. So gani, ano ginahimo niya? Ginasaulo niya ang mga hitabo nga makitaan sa santos nga kasulatan sa Biblia, no? So tiamo na nga hindi ka mo magpati, gid nga magsiling ang iba nga mga sikta nga ang Katoliko na pangadi sa rosaryo, wala na. Dapat Biblia lang ang tamdan. Nagsayop sila. Bangod kay ang aton pagpangamuyo sa santos nga rosaryo, biblical based ina. Bisan pa ang amay namon, bisan pa ang maghimaya ka Maria, bisan pa ang pagpangamuyo naton sa nagatuo ako, no? Ina tanan may pundasyon sa santos nga kasulatan. Tinigog mga utod, ano ang leksyon nga ginatudlo sa aton sa sining piyesta sang pagkayab sang Ginoo sa langit? Una, siling kaina sa aton nga opening prayer nga si Jesus bilang ulo sang simbahan naguna sa aton. Kita bilang kabahin sa iyalawas magasunod man, no? Siling sa mga eksperto sa suhutay. Sa makasunod gani, makaigo gani mga ulo, kaigo naman ni mo lawas, no? Halimbawa daw riyas na bikono ho. Kung gusto mo maglapos da, kung makasunod ko ng ulo mo, makasunod naman ang bilog mong lawas, no? Abot daw ano nakatuod, no? Halimbawa, abi kung buunan ka, no? Daw bulubod lang yawa guro, no? Basta ginanamin nila makasunod na yung lawas, kung daw slim, pero kung may buyon, tidako na yung problema, no? Pwede kong mga mautod, suffice to say, si Jesus, ulo sa simbahan, kita iyalawas, naguna siya palangit, kag kita magasunod man sa iya. Sino ang gusto mo palangit? O yung iba hindi gusto magpalangit. Di ka mo yung gusto makadto? Ang ibaan, sino gusto mo pa impyerno? O may nagbayaw? O sige. Mga katikista natin, ipaintindi nyo pa kabayin sa ato nga kabataan. Kaya ato nga mga rayna daw hindi gusto magpalangit. No? Basta gusto lang magrayna sa duta. No? Mga utod, kung nga ang nagahiwat kita sa pagpadungog sa mahal nga iloy, ginapagwapahan nato ng ato ng mga bayi, mga kabataan, mga dalagita, it is not about pageantry. It is about affirming that our body must be holy like Mary in order for us
to be like Jesus, to enter heaven. Ang pagprosesyon sa mga reyna nagapuntriya sa aton sang katahom nga ginatulok naton sa mahal nga Iloy nga inang katahom ginalauman naton mangin katahom sang aton lawas individual bosingon kli and at the same time as a community bilang simbahan kaysa nasinignan naton kasubong sa aton Ginoo nagahandom kita nga magtipon sa ginharian sang langit. Ang aton kabuhi diri sa kalibutan umalagigid lamang. Kung gina-apresyar naton ang katahom sa mahal nga Iloy, ang iya kaputli, bangod luyag naton nga inang kaputli sang iya kabuhi, mangin aton man. Agod nga mangin takos kita sa mga pinanakga sa aton Ginoo. Agud takos kita nga mangin banwahanon sang ginharian sang langit. Ganinig og mga utod kabay pa sa sining pagkayab sa aton Ginoo. Hindi naton pagkalipatan umalagigid lamang kita sa sining duta nga luhaan. Ang manggad, ang popularidad, ang katahom, ang gahom, tanan ini umalagigid lamang. Ini tanan dapat magpudlo sa aton nga magpadulong sa langit. Kabay pa ining sa aton Eucharistia, sa diin, ginapadunggan naton ang mahal nga Dios magpatubo sa aton nga hindi kita magkalipat nga aton tinutuyo matapos ang pagmalakaton sa siningduta nga luhaan nga makasunod kita sa ginharian sang Dios. Amen. Magtindog ang tanan. Nagatuwa ko sa Dios, Amay, nga makagahom sa tanan. Magbubuhat sang langit ng isang duta. Nagatuwa ko kay Jesucristo, iya anak, gabunto nga aton Ginoo. Naging panamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Virgen. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na patay ka ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatukaadlaw na banhaw siya, nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, makagahom sa tanan. Gikan dito makaripa sa liwat sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gikakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanaw sa mga lawas, at sa pagkabuhi na wala sa katapusan. Amen. Mga utod si Jesus, nagapadayon sa pagpangabay para sa aton sa langit nga Amay. Pagi sa iya, magpangamuyok kita para sa kinahanglanon sang simbahan, kasang bugos sa kalibutan. Ang aton sabat, Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang mga tumuloo, magpanumdum permi, sang ginharian sang langit, sa diin ang Ginoong Jesus, naguna na sa pag-aman sang lugar sa pulian sang Amay, mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay pa nga sa sining tuig sang jubileo, kami mangin manog palapnag sang pagtuo, paghanda sa pagsabat sa bisan sino nga magpamangkot nga nungod sa amon paglaom, mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang amon komunikasyon, mapunan sang kalulo, kag pagtahod, kag nagapabakod sang amon pagtuo, kag paglaom, sa tunga sa mga hangkat, sa subong nga panahon, mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang social networks kag mga gadgets, gamiton agudosayon ang balatyagon kag mga tagipusoon, kag magpalapnag sang pag-abyanay. Kabay pa nga
Ini sila pagamiton sa pagkabig sang iban nga mga tawo, subong mga kaaway, kag sa paguba sang ila dungog, mga muyo kita. Ginoo, Ginapamati ang amon pangamuyo. Kabay pa ang amon mga pinalangga nga nagtaliwan, batunon sa kalipay sa langit, dito sa luyo ni Ginoong Hesus, sa kapupunan sang tanan nga paglaom, mga muyo kita. Ginapamati ang amon pangamuyo. O Diyos nga manamay sa Jesus, nagbalik na sa imo himaya. Ang amon mga mata, hindi makita sa iya. Apang kami nagapadayon sa pagtuo kasi paghigugma sa iya. Itugot kay ibantala namon ang iya maayong balita sa tanan nga mga tao kag kultura. Ginapangayon namin ni sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Paano magtindog ang tanan? Magpangamuyo kamo mga utod. Agon ang akon kang Ginoo nga sakripisyo, mahamutan untas ang Dios amay nga makagahom sa tanan. Batunon ta sa ginong sakripisyo sa iyong makamot sa kadayawan kay men siyang ngalan sa tunman kapuslanan kisa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, amon ginahalad sa imo ining sakripisyo sa kadungganan sa pagkayab sa imo anak. Kag paagi sa mahal nga sakramento nga amon pagabatunon sa baylo sa amon mga dulot, pabakurang amon kaluya, agod mahandom pagid namon ang kayuhan nga langit nun. Ginapangayan namin ni sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Pagyaraman sa imo. Iba
Ayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Tapos kakangay Takot sa angay gid, igo kagapuslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon ka sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga Amay, gamahanan kag walay katapusan nga Dios, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Sa tapos siya mabanhaw, napakita siya sa tanan niya nga magituton-an, kag samtang nagatangla sila, nagkayab siya palangit, agod mapaambit niya sa amon ang iya pagka-Dios. Tungod sini ang bug-o sa kalibutan, nagahinugyaw sa dako nga pagkinalipay. Ang mga angheles, ang mga arkangheles, kang tanan nga mga tinuga, nagaamba sa imo sa langit. Kami man nagahimaya nga nagasiling. Santos ikaw nga tuod Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani padalay mo Espiritu sa pagpasantos ini mga dulot. Ang mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sa kinabubuton. Iya ginkuha kag ginpamihak pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya nagipanagpag sa iya magintuton-an nga nagasiling. Magkuha ka mo tanan, ka magkaon sini. Kaya niya mong akong lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man, pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis sa nagapasalamat liwat. Kag iya nagipalibot sa iya magintuton ang nga nagasiling. Magkuha kamutanan, ka mag-inom sa sining kalis. Kaya niya mo ang kalis ang akong dugo. Ang dugo sang bag-o, kag walay katapusan ni kasugtanan. Nga igaula para sa inyo, kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo na ang Ginoong Jesus.
Gani o amay, amon ginahalad sa imo ining tinapay sa kabuhi kag ining kalis sa kaluwasan. Sa pagsaulog namon sa handumanan sa pagkamatay, kapag abanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga takos, sa pagatubang ka sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginuodong dumangi mo simbahan nga nalatnag sa bugos sa kalibutan. Himpita siya sa paghigugma, upod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon obispo nga si Medifil, kasatanan na kaparian. Dumdumang mga sakop sa among katilingban, nga nagpaliwan nga may paglaong nga mabanhaw sila. Dumdumang tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw sa iyong may himayaon nga nawang. Kaluuyi man kami, nga yagin karon nagatambong, ang umaambit naman ang kabuhi nga wala sa katapusan. Magdayaw, ka maghimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria, Birhen Ilos ng Diyos, upod kay San Jose ng Iyabana, upod sa mga apostoles, kay sa tanan nga mga santos na pahamuot sa imo, pagi sa imo anak, nga sa Yesu Kristo. Paagi sa iyo, upod sa iyo kadira sa iyo, ginahatag sa imo Dios amay nga makagahom, sa kaisan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Tumutigin sugo sa ato manluluwas, mga muyo kita pero sa pagsalig, suno sa iging tudlo sa aton. Nara ka sa mga langit, pagdayawan ang iyong ngalan, umabot sa amon ang iyong ginharian. Matuman ang imong pagpuntiris. Sa duta siling sang sa langit, Tatagan mo kami, si kanunan mo sa matagpag mo, at tatawanon mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami pagdaon sa mga panulan, hinunoon mo sumbong kami sa kalaon. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan. Hatayin kami sa pagibait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad maluwas kami gihapon sa sala. Kag paligo na kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga among ginalauman, nga magabalik sa Yesu Kristo nga amon manluluwas. Imo ang
O Ginoong Kristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo. Ang akong pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtandang amon mga sala, kundi pagtuo sa imong simbahan. Kag suno sa imong ginsiling, hatagi siya sa pagidait kag paghiusa. Ikaw nga nakabuhi kay nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sa Ginoo, yan nagihapon sa iyong tanan. Kag yaraman sa imo. Mga utod sa may kalipay, maghatagay ka mo sa pagidait. Peace be with you. Sa mga sala sa kalibutan. Hatagan mo aking Mga utod, yari ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang maginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dinakutakot sa magsunod ka sa akong pulian, at pangimit lang lamang sa kapulong kamagayong akon kalag.
Palit magtindog ang tanan. Mga muyo kita. Unamahanan kagulay katapusan nga Diyos. Santa na kabuhi pa kami dire sa lupa. Iro kami ginapaambit sa mga butang nga langit nun. Itugot nga mahandom namon sa mahidlawon ang langit nun na kabuhi upod kay Kristo nga iya nga sa iyang amon kinaugali nga tawhano na angot sa pag-ambit sa imo gid nga himaya. Ginapangayo namin sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Palig maglingkod sa makadali para sa mga kapaybalo kag sa pagpasalamat naton sa mga nag-sponsor sa aton niya Flores de Mayo o Flores de Maria. Sa masunod niya Sabado, padayon ang aton niya anticipated mass diri sa aton niya chapel, alas 6 ang tak na sa hapon. So kita magasaulog sang Pentecostes. Aton pasalamatan ang mga nag-sponsor sa aton niya mga snacks kay sa mga kinahanglanon naton, agud matigayon ang aton niya isa ka bulan nga pagsaulog sang Flores de Maria o Flores de Mayo. Thank you so much. Sang May 1 up to May 5, ang sponsor, Pison Clan and Family. May 6, Daday Salem and Grace. May 7, Lin Lin and Tintin. May 8, Gregorio Tabirao and Family. May 9, Castillo and Trongoy Family. May 10, Tizon, Walde and Tauro Family. May 11, Desiree Kapawan, Salarda, and Cheryl Kapawan, Puna and Family. May 12, wala, eleksyon ni. May 13, Talanas and Haranilla Family. May 14, Zobanatic. May 15, Paranpan and Gadot Paredes and Tabuyok Family. May 16, Fiesta Day. May 17, Stephen John Escarrera and Family. May 18, Gamarcha and Ramos Family. May 19, Valencia, Empanado, Fusen, and Martinez Family. May 20, Fileman Family. May 21, Cartel and Mendote Family. May 22, Agrisola Family, Linda Grace Roque and Family. May 23, Billones Family. May 24, Jola, Josette, and Josette Rica Blanca Family. May 25, Reyes, Roquito Taay, Celia, and Jenny Rose. May 26, Senior Citizen naton dari sa Tonya Barangay, Antonia Junicio, kag Tita Castro Family. May 27, Mila, Lydia, Bibing, Marivec, Cute, and Family. May 28, Jillian, Ricky, Esperanza, Edith Sayo, and Sheila Marie Kapawan Family. May 29, Nancy Kapawan, kag Bibing, and Family. Shona Kapawan, Golden, and Family. Kag May 30, Boracay, Sitio Boracay, Jatlik Banin, Mabilog Family, Tabirao Family, De La Cruz Family, Pedrosa Family, Elizabeth Flores, and May Flores Family. May 31, Pepay Abrot and Christy Abrot and Barangay San Rafael Drivers Association and Salvi Hamili Family. Kag subong nga adlaw sa June 1 sa aton niya culminating activity, sponsor sa aton niya snacks, ang aton niya Baray Tanod, Susing, Rona, Kaas, Sabidalas, Ledesma Family. Kag thank you so much man sa aton niya Barangay Council, kag sa aton niya SK Council sa pagbubayad sang
mga school supplies para sa aton yung mga kabataan nga ihatag naton karon sa katapusan sining aton nga Santos nga misa. Madam, maging salamat. Ante sa aton nga Palig magtindog ang tanan. Aton padunggan ang aton mahal nga Iloy, Berhen Maria. Iloy namon. Nabilidhon kaluyan mo kami. Tudloi kami sa ngalan sa amon kaluwasan. Sa amon nga panglakaton, kaluoyan mo kami. O Maria, O Maria, kaluoyan mo kami. O Maria, O Maria, kaluoyan mo kami. Ang Ginoo ay ara sa inyo. Nagyaraman sa imo. Bendisyonan ka mo sa Diyos, nga magkadaho mo sa tanan. Ang Ama ay Anak kag Espiritu Santo. Mga utod sa may kalipay, malakat ka mo sa pagidait, nahalad ng Santos nga misa. Salamat sa Dios. Happy Fiesta sa iyo tanan. Happy Fiesta. May gabi, Father. After sa ni, may request na naton yung mga reynas nga magkato sa tubang para sa pictorial. Lakad kita kag mangisuga sa kada isa. Ay maambit ang hagigugma sa Diyos ang kagawa. Natapos na ang misa, kita tanan nagakasadya. Sinabuhi agad makita ang kahiliusan. Lakad kita kag mangisuga sa kada isa. Di maambit ang hagigugma sa Diyos ang kabawa. Okay, may request na naton yung mga reynas to please come forward para sa pictorial with Father.